Dinner like me. Dinner like me. A sinner like me. Hello mga kaagyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa mga kaabyanan kag mga kauturan nga nagapamati dira sa Hinubaan Negros Occidental, Kaliding Kawayan, Gilungan Kawayan, sa Bantayan B, Kabangkalan City, sa Daan Banwa, Kabangkalan City. Nagapasalamat ako sa Ginoo nga ang aton mga kaabyanan nga mga pastor kag mga DJs nga naga-atipan sa ilang mga radio stations naga-replay sining aton nga programa para sa inyo nga igdulungog. Kag akon man pahibalo nga ining aton nga programa gina-replay dira sa San Jose, Sipalay City, Negros Occidental. Kaupod ni Pastor Riniel Valdez. Kamusta man, mayang aga kay Pastor and Mrs. Paquito Agudo kag sa aton mga kaparintihan magahin kahulo families dira sa San Jose, Sipalay. Akon man i-mention si Brother Cleofi Mulavin nga matutom sa pagsunod sining aton nga programa. Kabayang Dios magapakamayo sa imo maghatag sang mayang lawas kaupod ni Mrs. Mulavin, agud nga makapadayon sa pagpangabuhi kag makaalagad man sa Dios. Karon nga aga aton hambalan ang mga kabangdanan kung nga kinahanglan ikaw magpamati kag magabulig sa alagad sang Dios. Akon gamiton ang Tito Kapitulo 1, versikulo 1 tubtob lang sa 3. Nagasiling diri si Pablo nga ulipon sang Dios kag pinadala ni Jesucristo sa pagpasanyog sang pagtuo sang mga pinili sang Dios kag sang ila pagkilala sang kamatuoran nga suno sa pagka-Dios nun sa paglaom sa kabuhi nga walay katapusan nga ginsaad sang Dios nga hindi makabutig sa wala pa ang mga katuigan nga nagligad kag nga sa nagakaigo nga tion ginpahayag sa iya pulong paagi sa pagwali nga gintugyan sa akon suno sa sugo sang Dios nga aton manluluwas. Si Apostol Pablo nagsulat sini sa kay Tito subong isa ka naghatag sang assignment sa kay Tito dito sa isla sang Crete, the island of Crete sa Mediterranean Sea. Kag ini si Apostol Pablo nagkinahanglan siya sang hearing or audience sang pagpasakop, pagsunod sang alagad sang Dios kag sa mga Kristiyanon dito sa mga kaiglesianan sa Crete. Kinahanglan nga magpamati kamo sa akon ang implikasyon nga ginhatag diri ni Apostol Pablo sa sining 3 ka mga bersikulo. Why is it that you should listen to me, a servant of God? Ang una, amoy ni, because of my moral ascendancy. Sino si Apostol Pablo? Sila niya, Paul, a servant of God. Siya ulipon sang Dios. Isa ka ulipon nga ginhatagan naman kuntani sang kahilwayan. Pero ini nga ulipon nagpabilin tungod sa iya gugma kag pagpasalamat sa iya galon nga amo ang Dios. Ginhatagan siya sang kahilwayan halin sa mga bunga, resulta, konsekwensya sang sala. Ilabi na gid ang penalty dito sa linaw sang kalayo. Amo ini ang nagtulod sa kay Apostol Pablo nga magbaton siya sang isa ka titulo subong isa ka ulipon sang Dios. Why is it that you should listen to me? Because I am a servant of God. Number 2, because I am a sent one. Ako pinadala. Kag ang pulong amo ini pinadala ni Jesucristo, an apostle of Jesus Christ. Ano ang mga requirements?
agod ng isa ka tawo matawag nga apostoles. Atong 12 ka mga apostoles, sila may eksperyensya sa pagpakig-upod sa Ginoo. Ginpili gid sila sa Ginoo nga mangin alagad niya. Sila kinahanglan nga nakasaksi man, no, sang mga ginhimo ni Ginoong Hesus kag nakabati sang iya mga pulong. Si Apostol Pablo, hindi siya sakop sang 12 apostles. Pero sa pagkamatod, siya nakakita sang nabanhaw nga Kristo. Siya gintawag kag ginpili nga mangin alagad niya. Subong nga isa ka tawo nga ginpadala nga may minsay. Minsay sang maayong balita sang kaluwasan. Ikatatlo, nga kinanglan nga magpamati kamo sa akon, suno sa kay San Pablo, tungod kay siya luwas man mismo. Siling diri, sa pagpasanyog sang pagtuo sa mga pinili sang Dios kasang ila pagkilala sang kamaturan nga suno sa pagka-Dios nun, according to the faith of God's elect. Ang pagtuo amo ang paagi sang kaluwasan abyan. Sa tapos ng isa ka tawo nagapamati sang pagwali sang putli nga maayong balita, kag nga siya magresponde nga may pagsalig dira kay Kristo Jesus kag sa iya mga binuhatan. Siya hatagan sang balaan nga espiritu, hatagan siya sang kabuhi nga wala sang katapusan, hatagan siya sang kaluwasan, kasiguruhan kag paglaom dira kay Kristo Jesus. Siya na luwas na sa silot sang sala. Siya ginaluwas pa sa gahom sang sala, kag siya pagaluwason sa presensya sang sala. Ang mga Kristohanon abyan nga gintudloan sang pulong sa Ginoo makasiling sa imo nga siya naluwas na. Naluwas ano? Naluwas na sa silot o paghukom sang sala nga hukom sang Dios sa mga tao nga wala sang kangtanan sa iya. Wala sila sing kangtanan sa iya kay wala man sila naginulsol sa ila mga sala, kag wala man sila nagsalig kay Ginoong Hesus. Ikaw abyan sa nagapamati ka sining malipot nga pagwali sang pulong sa Ginoo, kinahanglan nga ikaw una-una magpamalandong, magpinsar sing maayo gid nanungod sang imo kaladtuan dito sa eternidad. Kung wala pa ikaw nakasiguro kung tani nga imo nga hinulsulan ang imo mga sala, imo nga saligan si Ginoong Hesus, kagang iya natapos na kumplito nga buhat sa paghalad sa iya kabuhi dito sa krus. Ang iyang kamatayon, paglubong kag pagkabanhaw, amoy na ang summary sang maayong balita. Why is it that you should listen to me according to the Apostle Paul? Because I am a servant of God. I am a sent one. I am an apostle. I am saved. Nga magpamati ka mo sa akon kung paano maluwas, kung ako wala makasiguro sa akong kaluwasan. Kinahanglan ng isa ka tawo may kasiguruhan sa iya kaluwasan, agod nga makapaambit siya sang amo nga kasiguruhan sa iban nga mga tao man. Kag ikaapat diri, nga magpamati kamo sa akon tungod kay ako sanctified in the acknowledging of the truth which is after godliness. Mamati ka lang abyan sa mga tao nga sila mismo may mga bisyo, may mga tinunto, hindi masaligan sa ila mga saad, mga tao nga nagahimo sang mga kalakasan, kasalanan, kasaypanan, nga ila nga gintuyo, gintinguha sa ila nga kabuhi. Kung nagapamati kamo abyan sang mensahe sa mga manugwali, kinahanglan nga inyo man hibaluon ang klase sang kabuhi sina nga tao, sina nga manugwali. Hindi ikaw makonvince sa tao nga nagasiling nga kung isa ka tao ara kay Kristo Jesus bag-o siya nga tinuga, ang daan nagtaliwan tanawa ang tanan himong bag-o, nga siya mismo wala sang kabaguhan, nagapabilin siya bisyo,
nagahimo sa mga kalakasan. So, ang isa ka tawo nga kinahanglan pamatian may moral ascendancy. Isa siya ka tawo nga gintawag sang Dios nga mangin ulipon o alagad niya. Isa ka tawo nga may minsay sang kaluwasan. Isa ka tawo nga naluwas na sa silot sang sala. Isa ka tawo na nagakabuhi nga balaan kag mataro. Why is it that you should listen to the servants of God? Because of their moral ascendancy. Secondly, because of their motivating authority. Verse 2, sa paglaom sa kabuhi nga walay katapusan nga ginsaad sang Dios nga hindi makabutig sa wala pa ang mga katuigan nga nagligad. Ano ang nag-motivate sa kay Apostol Pablo nga magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo? Tungod sinang perpetual and endless hope. Nagapadayon kag walay katapusan nga paglaom. Ining paglaom sa mga Kristohanon amoy inang bulahan nga paglaom. Amoy ina ang mahimayaon nga pagpakita sa aton dako nga Dios kag manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang paglaom sang kabuhi nga wala sang katapusan. This is perpetual, meaning nagapadayon, endless, walay katapusan nga paglaom. Ang paglaom sang iban abyan nasandig lang sa connection. Kung wala na gani isang connection, wala naman sila sang paglaom. Ang bot na konsilingon na mo ni. Gamhanan sila sa dira nga ang ila siguro presidente, ang ila senador, ang ila congressman, ang ila gobernador, ara pa nagalingkod no, sa posisyon. Pero kung wala naman sila sa paglaom. Pero ining aton nga paglaom, subo nga mga Kristohanon, ini nagaluntad, nagapadayon, perpetual, walay katapusan, endless, ini nga paglaom. Busatagan naton sa igo nga kusog, kag panahon, kag pagtinguha nga kita makigbahin sa buluhaton sang Dios kahi ini nagadulong sa aton sa wala sing katapusan nga kalipay kag paglaom dira sa aton Ginoo sa iya balaan nga presensya. Amo ini ang motivating authority ni Apostol Pablo. His motivating authority is the perpetual and endless hope. Secondly, the promise of eternal help. Eternal, wala sing katapusan. Help, nga bulig o kuntabang, which God that cannot lie promised before the world began. O abyan, ini nga ginsaad nga bulig sa aton Ginoo, magaluntad ini sa wala sang katapusan. Ang aton nga perpetual help, ginatawag na perpetual succor, ara dira kay Kristo Jesus. Wala niya ni ginhatag ni bisan sino abyan. Wala niya ginhatag dira sa kay Maria. Ngayon tawag siya nga Mother of Perpetual Help. Nga magapalapit kita sa iya kung ang aton great high priest nga si Ginoong Hesus is able, he is available, he is authentic, he is approachable. Magpalapit kita sa iya diretso. Kay siya amo ang makahatag sa aton sang ginatawag perpetual help. Perpetual succor. Amo ini ang aton Ginoong Kristo. Siya naghatag sa aton sang motivating authority. And lastly, ginhatagan siya sang assignment sang Ginoo. His ministerial assignment. Kag sa nagakaigo nga tiyon ginpahayag sa iya pulong paagi sa pagwali nga gintugyan sa akon suno sa sugo sang Dios nga aton manluluwas.
Ang ministerial assignment sang alagad sang Ginoo kaangay ni Apostol Pablo was properly exposed, but hath in due time manifested or exposed his word through preaching. Amo ini ang assignment sa mga alagad sang Ginoo, ang pagwali sang maayong balita. Ginpahayag ini sa kay Apostol Pablo, ginpahayag man ini sa mga yano, genuine, real, matuod, hindi piki nga mga alagad sang Dios. Mabalaan nimo abyan ang piki nga alagad sang Dios tungod kay ang iya authority amo lang ang iya kaugalingon. Hindi siya magpasakop og magpaidalom sa authority sang balahan nga kasulatan. Ug magpaidalom sa authority sang balahan nga kasulatan. Magpaidalom. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.